Ngayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Inyo kubus nga alagad si Tita Wilma, ari naman nga magalingaw kang mag-aalagad sa inyo karon nga hapon. Pagi sa itong palituntunan, This is My Life. Biyernes na naman, tsak totoo Biyernes na biyernes, gidya. Enero 24 tuig 2020. Hindi ka lang malakapati, kada feeling mo do kahapon lang naglunes, na? Piyarman ka muna, amo na kadasig sang pag. Hulag sang aton orasan, kag sang inadlaw. Ang aton ay pagpangamusta man dira sa aton mga sukitag sa kahapon, magluwas man sa aton mga young at heart, sa aton mga elders, sa aton man mga drivers, sa aton mga motorista, kamusta lang kag mayong hapon. Kag sa aton man mga kauturan sa mga merkado ginaya. Kaya hindi lang isa mo kadamo sa mga merkado diri sa syudad, probinsya, kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan diri sa Visayas. Hi and hello sa inyo tonight. Sa kutob sa mga labutan sang aton man pagpangalagad sa sini nga hapon. Kag aton man igalingaw sa inyo nga ambahanon dugay-dugay, aton matahom nga lalentunon, plus man sang aton sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon. Sa diin ini problema sang anak na problema sang anak sa iya sini ginikanan, no? Siyempre, ang iya sini Iloy, isa ka OFW. So, basi pa man lang ang aton pila ka mga palangga nga mga tagpalamati dira nga nagaupod man sa aton sa ila mga radyo, nagaupod sa aton sa Facebook Live, maka-relate o kung may mag-contribute man kamo karon nga mga opinion, pwede lang kamo dira maka-type kag isend sa aton. Of course, text hotline naton 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017 plus ang inyo man mga greetings kag sa aton Facebook Live, basta may data lang, basta may internet connection lang, kag bukas ang inyo sa Facebook account. Siyempre, ara dira ang Action Radio Bacolod. Search lang sa videos. Click mo lang dirang live, updanay kita tubtubtak na alas 3. Nan. Ang inyo man tagsa ka mga horoscope, no? Sa mga ginahulat, may naton nga horoscope adlaw-adlaw, plus man sang aton sini mga maswerte nga mga numero. Gani, samtang kamo dira nagahilay-hilay o kung nagapahunay-hunay, nagapiyong-piyong ang inyong mga mata. Okay lang na nagapiyong inyong mata, basta inyo pala matina nagaupod kay Tita Wilma, nga bisan paano, nakaigham ka mo, makalang kamo kung makakumod ka mo. Ha? Relax lang kamo dira. Pero sana hambal naman ni Tita Wilma sa gihapon ang atong reminders, especially sa atong sini mga may edad-edad na, reminders, Tita We, sa ano, sa mga balatian sa karon, na kinanglan lang gid padayunon naton ang pagtinlo sa aton palibot, kinahanglan gid kag mintinahon ang katinlo sa sulod sang balay, ang practice gid especially sa mga kabataan kung paano maging matinlo, kinahanglan always gid wash your hands, kinahanglanon ilabi na sining nagaduging sa karon, although nga dako na or makasiling kita nagataas ang kaso sang mga kaso dito sa China, especially sa Wuhan. Kinahanglan kita man diri, ha? Kay sa karon hugot man nga gina-monitor sang aton ahensya sa ikayong lawas o kung nga aton sa ni Department of Health. Ang mga posible, especially sa mga Chinese national nga nagasulod diri sa aton pungsod, ang mga ari na diri nga sang sanugid lamang nag-abot sa Pilipinas sa nagkalain-lain nga mga lugar, labi na sa mga tourist spots na inaiya gina close monitor gid sang Department of Health. Man mabudlay na kag mga anak ba paamo ka na bala? Mga anak wala sang malain sa nagahalong, di ba? Yes, Tita We. Way labot sang aton pag ginatubang nga problema tuga iya sang Taal Volcano. Tanawon ta lang na, di ba? Nagbuga siya. Amo tong pinakadako nga pagbuga niya iya sang ash. Amo tong hindi ba naton mabasol siyempre ang imando sang aton gobyerno ang forced evacuation.
Kung kita diri, ari kita diri sa Visayas, may mga pamilya kita nga ato dito i-close monitor man naton sila abi magpahibaluman kamo kung kamusta na kamo dira, ano nang nagakatabo dira. Kay kita diri iya, ang mahimo lang gid naton is pagpangamuyo nga makabulig sa ilam na. Okay, Tita Wea, okay lang na siya, kag okay man kung nakapanyaga na kita. Pero syempre, ang aton man matahong nga lalantunon para sa inyo, halin kay Frank Sinatra. I've got a crush on you. How glad the many millions of Annabelles and Lillians would be to capture me. But you had such persistence, you wore down my resistance. I fell, and it was swell. I'm your big and brave and handsome Romeo. How I won you, I shall never, never know. It's not that you're attractive, but oh, my heart grew active when you came into view. I've got a Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. You home pa da, okay lang na siya? Ha? Could you could you care for a cunning cottage that we could share? The world will pardon my mush, 'cause I have got a crush, my baby, on you. Okay, I've got a crush on you from Frank Sinatra. Nagayuhom ko, amo galing na siya nga na sila. I've got a crush on you version ni Frank Sinatra. Makayuhom man kita. Gani na para man sa inyo. Mga palanggan natin ng mga tagpalamati. Aray na maling sabad ni Natalie Cole, I wish you love. Goodbye, no use leading without you. Nice. This is where our story ends. From Natalie Cole para sa inyo. Aton matahuman nga lalantunon nga ginlingaw sa inyo sa sininga hapon. Pero ang aton man ACS Millionaires 2020 promo nga aton man gin-promise sa inyo, di syempre kinanglan preparado kita kay lapit na lang ang first weekly draw February 8
First Saturday gina siya, hindi kayang first Saturday sang February is February 1 mo, no? So, ikaduwang Sabado sa bulan sang Pebrero ang aton first weekly draw para sa aton ACS Milliones 2020 promo. Simple man lang na. Asa na siling na ni Tita Wilma? Tipuno naton ang tanan naton nga mga ACS products. Kay inaamo ang pagagamito naton as proof of purchase para sa aton sini mga entry. Amo lang na siya ya kasimple. Anong tipuno naton Tita We? Ang mga sachets kag boxes sang unique toothpaste. Kung sachets, 4 ka sachets ang unique toothpaste na nga 10 ml para sa isa ka entry. If not naman isa ka box ang unique toothpaste nga 50 o kon 100 ml o kon 150 ml. Ang Pride detergent, gamit natin sa pagpanglaba. Kung gamit mo washing machine, the best man ni, no? Pride detergent, duha ka sachets ang Pride powder nga 40 grams na. Pero kung gamito ninyo as per for purchase 500 grams, 1,000 grams, or 2,000 grams, isa lang naka-pouch para sa isa ka entry. Kag kun bar naman, Pride bar ang gamiton, 400 grams, isa lang ka wrapper. Kung ang inyo Pride bar is 100 grams lang, 2 wrappers, 2 empty wrappers para sa isa ka entry. Amo na sa Pride detergent. Sa Star Wax Floor Wax, gapang lang pasok ka mo sa inyo sa loob. Gamit niyo Star Wax Floor Wax, isa ka box. Empty box sang Star Wax Floor Wax, 50 grams o kung 180 grams. Isa sina pwede sa isa ka entry. Ang Shield Bath Soap, ang atong children's soap, di ba? Ang sa Shield Bath Soap, kung mayara na nga daw sa pouch lang siya mo no, sa isa ka wrapper sina nga Shield Bath Soap nga 60 grams pwede. Or if not, isa ka empty box ang Shield nga 90 grams o kung 120 grams. Ang Smart Dishwashing, ako mo din nagamit kung magpanghugas ko pinggan, kag magpangkiskis ko kasirula, kag kalaha ay 9. Sa Smart Dishwashing, 2 ka sachet, 2 ka empty sachet siyang Smart Liquid nga 50 ml. Hindi gani isa ka pouch sang Smart Liquid nga 200 ml. So meaning, kung 100 ml, duha na iya. Pero kung 200 ml, isa lang ka empty pouch. Kung paste naman ang inyo gamiton, ina may sulod lang siya nga plastic canister, no? Isa, hindi yung canister, hindi na sa masulod sa sobre. Ang iya lang na balang gatapik lang na niya ang label, no? Label wrapper. Sina, pwede naton magamit as one entry. Ang 200 grams kag 400 grams. Ang gamay kag dako, isa-isa lang okay, kid. Kag magluwas sina, ang White Rose Kojic Whitening Soap. Isa ka empty box sang White Rose, pwede naton magamit as one entry. Either 60 grams or 100 grams. So, tikon matipon tanan ang aton paggagamiton nga POP kung proof of purchase. Paano naman ang pag-entra? Kahapos lang. Matinlo nga papel, gamay man o kung dako, basta masulatan mo sang klaro sang imo nga, kompleto nga ngalan, edad, kag kompleto nga address, kung may contact number ka mo, mas maayo pagid, sulat dira, kag ang inyo perma. Pero reminder lang, kung mag-entra ka mo, kung damo inyo entry, ang style sang iban is pahimo na lang sila stamping pad mo. Nan. Kag tapos mapirma na lang sila. Kay makapoy man magsulat kompleto, di ba? Pero kung magamit ka mo stamping pad, make sure ang inyo signature is original. Okay? Kompleto nga ngalan, edad, address, inyo contact number, kung may ara kag inyo perma sa matinlo nga papel. Kag pagkatapos, isulod ninyo ina upod ang inyo proof of purchase either sa mga ginpanglawag ni Tita Wilma, isulod sa white legal-sized envelope. Ang white legal-sized envelope, kita ka muna sang sobrang ordinaryo, kundi puti na siya, may short, may long, ang long, dira kita. Na. So, isulod nyo itong inyo papel nga may details ninyo, kag ang proof of purchase ng inyo paggagamiton, let's say, Smart Dishwashing. Na-sealed nyo na to sa likod sang sobre, isulat nyo ang aton ang aton promo title. ACS Milliones 2020
Smart dishwashing, kaya mo ng POP mo. Smart dishwashing, pagkatapos Action Radio Bacolod pwede na gid na. Basta may Bacolod, importante gid, ha? Action Radio Bacolod. Okay. Tandaan nyo gid ina, kay pwede na ina naton dayon mahulog sa aton mga tambiolo. Ang deadline sa hulugay sa mga entry ninyo, tandaan nyo, let's say for example, sa first weekly draw, February 8, kinahanglan February 7, Biyernes inangadlaw, tubtob lang alas 5 sang hapon ang pagbatunay naton sang inyo mga entries. Pero kung daw alang-alang kamo kung damo-damo gid inyo entry, antes alas 5 ari kamo diri, kita kamo da sang aton guard gara kamo dira, miskan asta pa kamo da magaga, okay lang na. Ha? Okay, di ba? Okay. Pero subong pa lang, amat-amatan nyo na. Aton kada simana nga draw, tandaan nyo lang. Ang deadline sa submission of entries every Friday, 5 p.m. Kag sa aton weekly draws, may tatlo kita ka mga winners. Ang tatlo ka mga winners ngayon na magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash plus product gift pack. Ano nga mga products na tawi? Siyempre, mga produkto sang ACS. As mentioned, ni Tita Wick, ginagamit man neton as proof of purchase. Nan. So, may gift pack kamo nga produkto sang ACS. Hindi lang dahil matapos ang aton sini-promo kay pagkatapos ang weekly draw, may grand draw kita on May 15, 2020. Tidira na iya magabunot sang isa kamangin milyonaryo. Tani kaluyan naman kita nga diri naman maghalin sa aton sa Bacolod, hindi gani Negros Occidental or Negros, na? Kaya do kanami lang bala betyagon, ay may milyonaryo nga nagdaog, may milyonaryo nga nagdaog, may nagdaog nga nangin milyonaryo, mga isa ka milyon, dako na ina. Ang manahambal ni Tita Wilma nga, ang inyo mga basura, hindi ninyo pag ihaboy kung sa tanaw ninyo pwede magamit, supta nina, pero kinanglan limpyo man, kaya kung hindi mabaho man kamo, da kay basura mo, no? Inang pwede natin magamit, pareho sa na-mentioner ni Tita Wilma, para sa aton sa ni promo. Okay, good luck sa inyo. Para sa aton ACS Millones 2020. Ang edad pagali, antes ko maglipat, ang edad na palipat-lipatan, matawi Halin 18 anyos pa ibabaw. Kung ang manugpasakop is 17 below, hindi na pwede, kinalan 18 years old and above. Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton man pagkinanglan sa mga press kakag mga matahom nga bulak, ara lang sa likod sang Bay Center, Ferrero Street, ina dira. Ara dira ang Jenny and Christine Flower Stand. Pangitaan nyo lang, ara man lang sa babo. Pero pwede ka mo makakontakt sa ila. Paagi sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Para sa inyo pagkinanglan sa mga fresh flowers, ano man nga mga okasyon, ano man nga mga events, or sa inyo man mga loved ones. Kag ang ato naman DTX 500 capsule para man sa aton healthy nga liver, adlaw-adlaw. Ina para man sa complete management sang aton atay nga ini magapadayon man nga mangin healthy. Problema kinahanglan naton sulbaron ina. Pagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule, kung kita may problema gamay sa aton sini nga atay. Ini ang may detoxifying compound, nagatinlo ini sa aton atay. May mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa paghubag sa aton sini atay. Hindi tagi na pagpabayaan, kinanglan hindi maglala. Kay nga ang aton atay amoy ng storage sang aton mga sustansya nga magkuha sa aton man mga ginakaon. Kung guba na siya or may kon halitan ina, hindi siya maka-function normally, di ba? Gani, dapat halungan, dapat proteksyonan. Mag-DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede na ito, hindi na mabakal sa mga butika dira sa inyong lugar. And of course, di man sa amon sa siyudad sa Bacolod. Pero pwede kita makabakal online. Log-in lang kita sa www.kalusuganya.ph kag ara man sa Kalusugan yan Facebook page. Alas 2:02, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik. Pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials.
na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nga kahitangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag Alas 2:08 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon, Tita Wilma Jeremy Malupay. Salamat pan kay Curly May Atong Salazar, kay Roderick Domrique Turingan, kay Martin Aliling, watching from Imos, Cavite. Via Jonathan, madamogin nga salamat kay Jose Mongcal Turilla, kay Jade Paragsa, mayong hapon lang. Kag sa nagaupod man sa aton, syempre, online kay Darnie Caranzo, mayong hapon lang dira sa inyo sa Saudi Arabia. Morning pa lang da sa inyo ya diri sa amon afternoon na Corazon Sigura. Salamat gid kag watching here Mambukal Ichine family from Jessie Barton. Hi sis J, thank you, good afternoon. Kag kay Jo Marie Litrada Estasyon, salamat kag mayong hapon man.
Kay Sir Rogelio da Pulayan Espartero, hello Tito Wilms, mayong hapon. Kay Lysel Dinglasan Inson, salamat man. Hello Dewe, kamusta na po? It's nice to see you and hear your voice Dewe. Ang lambing at malamig pakinggan. Baba. We are watching here from Binian, Laguna. Salamat gid man mayong hapon lang dira. Kay Miss Dolores Ipacto Miranda, salamat man sa pagupod kay Tito Wilma. Kay Chat Nunoy Polvorosa, sila na at 14 dira sa may hinigaran. May damo gid nga salamat kag maayong hapon sa inyo. Tita, ang smart dishwashing 100 grams, 4 kabilog ibutang, di na itong kalamdan ko di kaina. Ang smart dishwashing, hindi dawai man niya 100 grams. Ang may grams, amo nang sa ano, di ba? Amo nang nabutang sa canister nga yellow or green. Basta grams, amo na sa solids. 200 kag 400 grams na siya. Pero kung ang liquid, di ba? Ang liquid, 50 ml. Kaya kung 50 ml, duha. Pero kung 200 ml isa ka pouch. Pouch na iyang ginagamit sa liquid. Okay? Gets mo 65.92. Okay, salamat. Daw matulugan man tana tawi man. Si Buboy si Palay City 3680 sa music. Amo ginakati basta mga lalantunon iya sang nauna amo gina di ba? Daw mapiyong ang imo mga mata. Magandang hapon po sa inyo John Tito We. Kamusta na kayo? Tito We, binabati ko po ng magandang hapon Solid family, Cabilis family, Neri family. Pagbati galing kay o kon sa Jamars family. Lahong San Fernando Masbate. 3202. Salamat gid kag mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Nice listening kay Tita Wilma. Kag God bless man dira sa inyo tanan. Tamyaw lang liyog tanan nga nagapamati sa Action Radio halini na kay 3328. Salamat sa imo. Salamat gid kag salamat nga madamo. Tamyaw lang kay Jessica Hitsanova. Nagabantay sang store. Okay, abantay lang da sang imo store. Okay lang na siya. Alas 2:11 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kita. Anay kasi Tita Wilma magabasa sang aton sulat sa siniiya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang aton letter sender karon nga hapon, Ay ganyan, nagapatawag siya sa ngalan nga Inday. kaya at Kag ang sulat ni Inday nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lang ako sa pangalan nga Inday, taga Bacolod. Isa ako ka estudyante tita sa isa ka pribado nga kolehiyo. May ara ako sang duha ka utod. Kag bag-ulang ang bahin sa amon nga tatlo. Okay. Kag ako lang ang babay kay bahi sulat siya mo. Kag ako lang ang bahi sa amon nga tatlo. Ako lang gali ang babay sa amon nga tatlo. Si Mama isa ka OFW. Siya nagapauli diri every 2 years. Kag lawig lamang isa ka semana ang tinerniya diri.
Apang ang amay ko naman, ang ari diri, upod namon sa balay. Titawe dugay ko na nahibaluan, nga ang akon amay, may ara sang bisyo, nga druga, sugod sang paglakat ni mama sa iban nga pungsod. High school pa lang ako to, tita. Kag subong daw grabe, naglala na gid siya. Ambot mapisan kag hipuson ang akon amay. Nga wala na subong tungod. Mapisan kag hipuson ang akon amay kag mabuot, pero subong tungod sang iya bisyo daw hindi na maintindihan. Isa ka bestita ginpadalaan kami ni mama sang kwarta para panggasto sa balay. Iya na ginapaagi kay papa. Ang kaso, ginaubos lang ini sa iya bisyo. Masami, gaka-short amon budget. Kaganya sweldo, ginaubos siya man para lang sa bisyo. Nahibaluan ni mama ang nagakatabo. Ginhambalan niya ko, nga pasensyahon lang si papa. Kaginbalhin, sa ngalan ko ang kwarta nga ginapadala ni mama. Pero sang nabala ni papa, permi na lang siya ara sa amon balay, kag sagay pangsinggit kag pamakol sa isa ko kamanghod tita. Silinggan ni isang amon tupad balay, palubat siya kuno tita, kay wala na siya nga kagamit druga. Tapos isagid kaadlaw tita, ang kwarta ko nga ginatago-tago para sa tuition, nadula sa balay. Ginpamangkot ko si papa, kay siya man lang ang tao sang time nga nadula ang kwarta. Kaso, gulpi yagid ko gintampa, ginsinggitan, kag ginhambalan sang malain. Amo to nga tion, nagbato kag nakahambal man ko sang malain sa iya tita. Naglayas kag nagtinir ako sa tiya ko, nga lapit man lang sa amon balay. Subong ari ko sa balay, subong ari naman ko sa balay tita. Kaya ginakabalak-an ko ang akon utod nga isa, kag ang isa ko nga utod nga lalaki. Wala naman diri naglayas, tungod sa ginapang obra ni papa namon. Titawe sa amo ko ni nga edad, dalaga ako. Kag permi lang ako ginasinggitan ni papa kag ginapakahuyan kung lobat siya, daw wala na ko permis ang iatubang itsura kung magwa ko sa balay. Puwerte ang pakahuya ni papa sa akon, tita. Ano ang pwede ko nga himuon? Tita Wilma, buligi man kami. Salamat gid sa pagbasa. Ang nagpadala, Inday. Okay, kay Inday sa imo madamo gid nga salamat kag maayong hapon. Sa inyo sitwasyon nga mag-utod, tama ka budlay. Ha? Tama ka budlay tungod ang inyo amay nga amo ang kuntani ang magagiya kag magasapupo magaatinpan sa inyo, amo pang nangin problema ninyo. And supposedly, kamo yung taning problema tungod siya ang matipan sa inyo. Pero kamo nga kabataan, amo ang nagaproblema sa inyo. Makaluluoy ang inyo iloy. Nga nagapatay-patay trabaho sa iban nga pungsod. Pero ang tesmine, ang aton sinipanugdaon, ang aton mananay ang bahanon, ngay gadulot para sa imo. From Kuritha.
nagadapya na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa karon nga hapon kay Inday. Salamat ang ihambal ni Tita Wilma siguro wala na sang maayo pa nga himuon, kundi tion na, oras na, nga mahatagan sang kasulbaran ang inyo sitwasyon. Bilang kabataan, hindi lang siling sunod-sunuran lang kita bisa nakita naton nga sala na ang ginahimo sang aton amay. Masakit man para sa inyo Iloy, pero ang tanan ginaantos ang inyo Iloy sa malayo nga lugar lamang. Nga hindi ka mo mabudlayan sa inyo pag sinalayo adlaw-adlaw, kag mahatagan ka mo sa maayo nga edukasyon para maangkon man ninyo ang maayo nga palaabuton. Masakit lang panumdumon tungod na kaangkon ka mo sang amay nga irresponsable. Sige sa imo hambal, mabuot siya before, di ba? Kamakasiling gani guro kita nga, ideal father siya para sa inyo, ideal husband siya para sa Iloy ninyo. Amugin na ang isa kapinaka ba? Basta gani nga makatilaw kay na sa paggamit sinang ginatawag neto nga illegal nga druga, mahiluan ng imo paminsaron, wala ka na sa husto mo nga paminsaron, ano pa ang balitsagon mo, as always permi akig. Pwede pa singit, ilabi na gid kun wala ikaw sang kwarta nga ibakal sina. Murang siling nilang bato, di ba? No? Siling ko ano yung bato-bato, gali kay shabu. Shabu, nan, hindi gani marijuana kun wala. Ay, mga anak, ang mahambalang gid ni Tita We sa inyo, pamangkot anay ni Tita Wilma sa inyo. Since nga upo ninyo sa inyo puluyan, among inyo amay, wala na siya ginikanan or wala na nanay kag tatay, wala ka mo lola kag lolo sa parts sang inyo nga papa, kag wala ka mo mga tita or titos. Sa side naman sang inyo mama nga to sa iban nga lugar, ang iya pamilya, mga utod niya kag ginikanan sa diin. Kun ara ang either sa side sang mama kag papa mo, pangayo ikaw sang bulig sa ila. Maakig man siya, kun maakig man siya, pero inday kinahanglan maghimo ikaw sang husto para sa kaayuhan ninyo nga mag-utod. Tungod hindi lipod sa etong tanan ihibalo kung ano ang mahimo sang isa ka tawo nga wala na sa iya kaugalingon. Especially kung high siya sa druga, di ba? Kung nagakatulog ka mo karon. O ikaw babae, ang isa mo ka, pila ka mo ka mag-utod gani hambal mo ka ina? Tatlo ka mo kay duwa nyo kautod, may duwa ka pa kautod. So tatlo ka mo ka mag-utod. Duwa ka lalaki kag ikaw ang solo nga babae. Babae pa ikaw.
Kung husto man ang dalagan sang pensar niya, hindi naton mapaktan kun may panulay na nga magsulod sa iya ulo. Wala man naton ina ginapangayo, pero ang paglikaw kag paghalong himuon naton para sa imo. Kag sabahin naman sa mga utod mo nga lalaki, ang paglikaw man kag paghalong nga hindi man sila maulamid sa ginahimo sang inyo amay. Palikaw sa ila nga maglabot sa punto nga maubos man ang ila pasensya kag pag-intindi sa ginahimo sa inyo amay, kag magbato sila derinan. Kahibalo na si mama mo, di bala? Kabalo na si mama mo, mangayo kabulig sa iya kung paano ka mo makahalin sa inyo balay. Na? Kung inyo ginman balay, inabahala na daya si papa mo, importante sa inyo nga kaluwasan bilang iya mga kabataan. Dito ka mo sa pamilya ni mama mo, o kung sa pamilya man ni papa mo nga wala nagapabor sang iya ginahimo. Hindi ka sa pamilya ni papa mo nga nagapabor kag nagakonsente sang iya ginahimo, kundi sa pamilya ni papa mo nga wala nagapabor sang iya ginahimo. Kontrahon man na ni papa mo pero insakto day himuon ta samtang temprano pa. Subong kinanglan kaskas kagid tudo, ina challenge sa part mo bilang isa ka estudyante, kabibga man nga inspirasyon ina sabahin mo para matapos mo yung pagtuon nga makabulig-bulig ka man sa iloy mo. Makapabatsyag ka man sa imo iloy sang kalipay, sa pihak sang ginadhatag nga kalisdanan kag pag-antos sang imo amay sa ginapanghimo niya. Ngamon sang iya pagsakripisyo, ang iya oras, ang iya pagpalangga, ang iya pag-atipan sa inyo tanan gin sakripisyo niya para nga matagaan ka mo sa maay nga edukasyon, kag hindi man mabudlayan ang amay mo sa pagtrabaho, nga makatulutimbang siya pagkatapos amo na bala ang himuon sang partner mo sa imo. Sakit na? Sakit kaayo sa bahin sang imo iloy, sa bahin sang asawa. Or if not sa iba naman yang nga mga sitwasyon, sakit man sa ila, bahin sang banan nila kung amo man ang ginahimo sang ila asawa, di ba? Amo na siya mo ang inang ikaw balaya ang imo lang kaugalingon nga kalipayan ang imo ginaintindi. Ang imo lang nga kaugalingon nga satisfaction ang imo ginaintindi. Nga agin ginpanghimo nga nagsulod ka sa ginatawag iya nga pagpangabuhi. Nga iya nga nagaangkon ka mo sang kabataan pagkatapos ikaw mangin irresponsable. Never mind na iya day pabayiin na lang na si papa. Nakita naton ang isa ka maayo nga imahin sa imo bilang anak. Naglikaw ikaw apang tungod sa pagpalangga mo sa mga utod mo, nagbalik ikaw sa inyo balay. Sakit na nga dalaga ka na mo, may huya ka na yan. Yaw-yawon ka kaugulingon mo pa nga, may pagkahuwian ka sa ibang nga tao. Natural. Wala ka sang nawungay atubang sa tao kung magwa ka sa inyo pulen, kundi ang magduko. Pero never mind, hindi pag sa pagkaina. Basta ang sa imo para lang gid sa kaayuhan, sang imo kaugalingon, kaayuhan sa mga utod mo, kag para mahatagan mo kalipay ang imo iloy, nga sa pagpauli ni mama nyo, kamo iya mag-inopdanay. Hindi pagtagai dugang problema si mama dito. Nga bisan paano, kamo nga mga mag-utod makapaumpaw sang iyang man nga pag-antos dito sa iban nga pungsod. Daw sa ano bala nga mag-OFW ka, daw halos kakaon, halos kakatulog sa pagbakabaka sang trabaho para makabaton sang sweldo kag ipadala diri sa Pilipinas para sa imo kabataan. Para makakaon sila sang manamit, makabakal man sila bayo. Di ba? Kag maka-eskwela sang maayo, pagkatapos iya ang amay waslik ya lang iya ang kwarta sa wala pulos ka makahalit pa sa iya mismo ka o galingon. Hindi halandumon, kag hindi dapat tularan nga klase sang lalaki, irresponsable na. Kung sa bagay, hindi man lang siya or sa inyo kabuhi nagakatabo ina, kadamo na subong. Hindi kita bulag, hindi kita bungol sa nagakatabo sa aton palibot. Ikaw, bilang magulang sang imo duha ka manghod, hagara sila. Permi-permi nga magsimba kag magpangamuyo kamo. Ang inyo kaluwasan ipangamuyo gid ninyo, maayo nga lawas pati ng inyo iloy, upod ninyo sa inyo pagpangamuyo. Kag ipangamuyo nyo gid labis sa laba, kag labaw sa tanan, ang inyo amay nga makamuklat siya. Matandog ang iya balatsyagon, makamuklat ang iya mga mata, kag magpisik siya bala sala galing nahimo ko sa kabataan ko, kada ko gali isang sala nga nahimo ko sa asawa ko. Ang Diyos maalam, ang Diyos maayo para sa aton tanan. Gani inday,
pangamuyo kag pangamuyo gid kita. Alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time. Sa inyo man mga kauturan, hindi man naton pagkalipatan ang panyawan liniment. Siyempre, panyawan manunggal ina sa aton pulong makahatagid bulig sa aton mabatyagan sa kalawasan, palagpalanakit, pagpalangapoy, halin sa likod pagkadto sa hawak kag balik kawang pagkadto sa batieste kung ikaw man ang mga may arthritis, abe. Banyusan sang panyawan liniment. Pwede na mabakal iya sa inyo mandara mga butika malapit sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod, ara man sa mga tsindahan. Kag diri sa amon sa tanan nga mga butika almost, especially diri sa tubangan sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ara available sa Farmacia Caro, sa Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, RX Toy Drug Store, kag Mims Pharmacy. Siyempre, diraman sa may binalbagan sa Mims Pharmacy, sa Triple K, Farmacia Carmencita, kag GBX Pharmacy. Diri man sa idalom sa Action Radio sa Jax Marketing kay Miss Eva Sanco available. Ang atong sinipanyawan din naman kag Celebrity Kojic Soap, ang pampagwapa. Sige, okay lang na siya, Tita We, na? So, alas 2:30 na Action Radio, Philippine Standard Time, kay ng Betty Lauder, kag mabugos nga pamilya mayong hapon man, kay Inday Norma, kag kay Inday Grace. Inday Norma Rosales, kag kay Inday Grace, mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat, Gid. Kag syempre kay Baby Roston, babe, salamat mayong hapon sa inyo dira. Kag kay Inday Sally Sao sa Tutukian, yes. Relax lang kamo sa pagbalik ni Tita Wilma, ang inyo naman mga reaction. Halin sa itong text hotline, pagkanto sa itong Facebook Live, basahon na itong sa itong malabutan. Pagkatapos man sa itong commercial break. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita,
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:34, ang aton man Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Siyempre, aton Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang nag-isahan doon nga supplement himolin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval, 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Kagtandaan lang nato ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, nagabuli gid na sa pagpahagan-hagan sa pag-atake man sang aton sini migraine, di ba? Kay nga may ikasarang ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa pag-repair sang abnormality. Masabot sa niya sing abnormal nga pag-function sang aton serotonin sa aton mga blood vessels o kung mga kaugatan. Para nga hindi kita pag-atakihon sang migraine, mahagan-hagan gidi abisan paano, mahapos lang gid isa ka tibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, magamit naton adlaw-adlaw paagi sa isa ka litro nga mainit nga tubig. Kag hindi lang ina, pwede gid sa bugos iya nga pamilya ma-share natin ang benepisyo sa paggamit sini. Pwede natin mabakal ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea dira sa mga butika man sa inyo tag sa kalugar, diri man sa amon sa syudod sang Bacolod, ara man available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Okay pwede ko ka-request dig gift. Nga kanta, God bless you ta. Halina kay Inday May Lau Capino sa mga dason nga adlaw. Hello Tito Wilma, good afternoon. Please greet family Dinoy kay Nanay Gerom, Ronelyn Monelyn, kay sa partner ko nga bantay sang tindahan namon Joel Moreno, Joe Rolls 24 Store. Madamo gid nga salamat. Watching 325 Barangay 11 Ara Kamuya gali sa Tondo, Manila. Okay, salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon iya nga hapon. Tita Wilma, nagalantaw gid kami diri sa imo permi diri sa Don Salvador Benedicto sa May Bunga Elementary School. Ay salamat gid sa inyo dara. Samtang nagabantay kami Bunga Elementary. Sakto, samtang nagabantay kami subong sa amon baligya. Mayong hapon sa imo, Tita Wilma, from the HIV and AIDS core group o core team. Mayong hapon lang na. Salamat gid. Alibert, from the HIV and AIDS core team of CLMMRH Treatment Hub dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon sa inyo. Kag yes kami Seven Heaven, salamat mine. Relax lang anay kamo ha. Kadtuan na nato ng pilaman ka mga mensahe sa iTunes sa ni text hotline. Ilang mga reaction dila sa aton text hotline kundi pati man sa aton Tita We nga Facebook Live. Ila sini nga mga reaction sa aton nabasa nga sulat. Ara man diri sin Reggie Talido Reduk, salamat. Kakahini Dino Cadiz. Okay, salamat man. Okay, sa aton text hotline. Hindi ka pamangkot sa ko. Tayo nang imo nga gina-play nga song Oras na kay kuwana siya kanta kay Samantha. Kurita tawe. Okay, kay Kurita ina siya. Halin kay wala name. Halin na kay wala name ang iyan na detect sa among text hotline wala name. Ang advice ko sa sender nga India pag i-report sa DSWD agud hindi siya magpanakit sa imuutod kag 3328 sorry pa yun kung imo call ha. Nga kung sakiton niya kamo automatic filean siya sang child abuse para mauntat siya sa pagpanakit niya sa inyo. Inahalin kay Dudes. Dudes, salamat man sa imo suggestion. Tawe kung sa akon niya isugid ko sa DSWD para matagaan ka-advise kung maano
Ikaw, bibing ni sang DSB. 0060. Okay, gina siya. Correct man ina siya. Na? Maayong hapon, Tita We, para kay Inday, kaluoy man sa inyo. Pero hindi na siya pagtago-tagua, ipabalo sa pamilya ni Papa mo, kag sa pamilya man ni Mama mo. Si Mama mo kung magpuli, hindi na pagpabalikaan. Okay, 9268, salamat man. Hali naman kay 9304, siling tita, anong relihiyon sang letter sender? Damo na diri sa binalbagan, ang bana, ginpalamon sang asawa, ang bana mga kantuboy. Okay, inyo ina iya mga opinion, pero hindi natin mabaso lang atong sa mga tagpalamati, kay ina makita manila sa ila palibot, di ba? Halin ina sa inyo palibot, gani, inyo man na komentar diri sa aton pagpangalaga diya sa This Is My Life. Okay, salamat gid sa imo. Tita Wema, yung hapon, para kay Inday, insakto na nga kinahanglan kung pwede lang, halin ikaw kag mga utod mo sa puder sang amay mo, kay base kung ano pa ang matabo kung hay siya sa drugs. Pabaloon mo gid mama mo, importante puli, hindi ang kwarta para sa kaayuhan ninyo. Ay. Salamat gid, 2861. Okay. Ariman ko din na si Pleten Kaina sa aton sa ni Facebook Live. Di kagina ang ginapadala kay Inday Reggie Tumuno. Okay, kay Inday Reggie. Hello, letter sender. Una gid trying istorya ko nang imo amay. I-remind sa iya nga nangin irresponsible siya nga klase sang amay. Kung nang imo amay may kakulang, ikaw nga anak, ikaw na mahimuno sa iya kakulangan, mahimuno o kung magpuno siguro, no? Sa iya sini kakulangan. Ipaintindi sa iya nga ang amay dapat mangin modelo sa panimalay. So letter sender, tudloy lang siya sang maayo nga paggawi. Kung paano niya matalupangdan ang iya nga pagka irresponsable, makamuklat man siya sa iya sala nga ginahimo. Okay, salamat gid sa imo Inday Reggie Talido Radok. Okay? Kag Ephesians, adi maging padala di siya nga Bible verse, Ephesians chapter 6 verse 4, and you fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Salamat gid sa imo. Rod Simon, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Kay Inday Kayi, salamat. Miss you too. Thank you gid sa pag-upod kay Nanay We karon nga hapon. Okay, alas 2:42, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ka mo, si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Kapag Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo.
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon nga ipalat na. Sa Action Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Aton man, Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene, wala inalamon chemical, kag wala sa malay ni side effects sa iton. Ikaayong lawas. Ini para man sa iton mga estudyante nga medyo mahina-hina balang memorya, no? Kabalo kita, lapit na naman ang examination. Gani para sa iton mga ginikanan, dira nga may mga estudyante, paggamitan ninyong inyong mga estudyante o inyong mga kabataan sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay nga makabuligid ini sa ila, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule may kapasidad ini or maikasarang nga iya pabugtawon kag papaganahon ang utok sang kabataan. Para mga magbaskog ang memory sang aton mga anak kag madasig ang concentration sang aton sini utok, no? Especially sa aton mga estudyante nga madasig nila ma-absorb ang ila sini matun-an. Tungod ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ang may madamo sang fatty acid. Gani masuplayan sini ang 80% nga pagkinahanglan sang aton utok. Sa aton mga estudyante, kinahanglan mag Dr. Pinoy Squalene Capsule para sa aton mataas nga grades kag maayo nga resulta sang aton examination. Nanay, tatay, sa mga tita or titos, lola or lolo nga nagatipan sang ila sini mga apo hinablos o kon kabataan man. Pwede natin mabakal ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Dira man sa mga butika sa inyo tag sa kalugar. And of course, dili man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ada sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:47 Action Radio Philippine Standard Time. Kadto na kita sa pagbasa sang aton tagsaka horoscope. Ang aton horoscope para sa karon nga adlaw Biyernes, Enero 24, tuig 2020. Unahon neto ng zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius na tawo Enero 20 tubtub Pebrero 18. Sa mga sa mga soltero, nga mga Aquarian, sa imo balagi na pangaluyagan, nga isa ka Taurus, ipakita mo sa iya ang imo ikasarang. May tsansa para nga mahatagan man katumanan ang imo sini ginahandom. Kung magtingwa ka, kag magpanikasugman sa imo pagtuon. Siyempre, titawe kay di ba?
Kung makita niya tutom ka, di ba? May mapabugal ikaw sa iya kag buot silingon, may maayo ka mo iya nga buwas damlag sa ulihi. Imo balatawi mo. Hindi ka tituod man para magtutom si Aquarian. Sa mga singles lang nga mga Aquarians kasi sa mga estudyante. Kinanglan preparado man ikaw. Adlaw-adlaw. Mas swerte mo nga mga numero 7, 19, 25, 29, kag 38. Lucky color, beige. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtob Marso 20, yes, sa mga Piscean. Sa imo ginaplano nga negosyo, maging successful ina kun upod mo sa pagpadalagan sina ang imo partner sa pagpangabuhi. Either imo asawa o imo manbana. Posible nga medyo mabulubudlayan ikaw, no? Makabatsyag ikaw sang kabudlayan, pero sa umpisa lang na. Kay kinanglan magpakabakod ka lang tungod nga ayara ikaw sa maayo iya nga bana sa pagpadalagan sina. Matarong kag sa maayo para sa kadalagan. Mga maswerte mo nga mga numero 11, 13, 21, 29 kag 5. Lucky color, indigo. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, yes, sa mga Aryan. Sino man ang wala sa grupo ninyo, siya gid ang mangin topiko sang istorya ninyo kung magtipon kamo karon nga adlaw. Makahatag man kapuslanan ang maayo nga advice o kung panugyan nga imo mabaton kung imo ini i-apply sa buhat. Kag isa pa, hindi kagid magpasalig. Kay base kung hindi mo matuman, magalain lang ang buot sang imo nga promisahan. Maswerte mo nga mga numero 3, 11, 19, 39, kag 42. Lucky color, sky blue. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubtob Mayo 20, kung anong imo istorya sa imo pareho, abi mo ano, inaman ang mabatsyagan mo. Tanan nga pwede ma-experiensyahan, ma-experiensyahan na. Amo na tawi, tanan nga pwede ma-experiensyahan, nagaumpisa sa tagsa mo kahandom. Kag, ano pagid, kinahanglan mo nga mangin maalam ikaw sa pagpahibalo kung ano kag kundiin nga banas ang gusto mo usuyon para sa imo kaayuhan. Maswerte mo nga mga numero 9, 18, 21, 31, kag 45, lucky color battle green. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Bao Gemini, colorful gid love life mo, madinuago ng love life mo karon nga adlaw. Ina, kung may surpresa nga mag-aabot, nan. Tapos ang trabaho mo para nga ma-enjoy mo sang husto ang oras ninyo sang palangga mo. Kag natala naman nga, makabato ikaw sang grasya, tungod sa mga maayo mo nga hinimuan o kon binuhatan. Maswerte mo nga mga numero 7, 15, 23, 27, kag 38. Lucky color violet. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Dayawa, kag palanggaa ang imo iloy para nga maangkon mo man ang ginahando mo nga suwerte. Tuod ka. Kung padayon ang imo pagkapositibo sa paminsaron, wala sang anuman nga hindi mo malampuwasan. Pero Cancer, kung mahimo hindi pagpawalai ang imo ikaayong lawas para wala ikaw sa mangin problema sa imo mga plano. 9, 15, 25, 32, kag 41 imo mga maswerte nga numero, lucky color green. Nabatian naton ang una nga bahin sa aton pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa aton text sa horoscope. Relax lang sa pagbalik man ni Tita Wilma pagkatapos ng mga commercials. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihap
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Alas 2:56 Action Radio Philippine Standard Time. Daligid lang, dada kahini dinukadis mayong hapon sa tanan kag sa aton batch realms. Yes, sa batch 77, 78 na. Bata National High School, mayong hapon lang dada. Salamat gid sa inyo. Kay Michelle Pevida, hi Tito We, happy listening to all. Binigid sa family baligwat kag Craste family sang Bunga Salvador Benedicto. Alina kay Michelle Pevida. Kag syempre kay Indaynelda Siguan, si Ma'am, good afternoon, thank you, kid. Kay Leslie Barredo, nga nag-upod man sa iton karon nga hapon. Kag, hoo, gali, Tita Wilma. Sa mga sa ulog, sang ilang kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday sa inyo, Tinayn. Kag syempre, happy birthday sa First Lady ni Action Rex Cantong. Kay Ma'am Jeanette Cantong, happy birthday. Miss Jeanette, happy birthday. Halindari man sa pamilya sang Action Radio para man sa imo. Happy birthday. God bless you all. Kinanglan pagin more love, kag more love. Ano pagin gani, Miss Jeanette? Kinanglan manging gwapa pagid. Na, Miss Jeanette, enjoy lang enjoy lang ang imo sa na big day subong. God bless sa imo, kag good health man. Kay Say Hilario, mayong hapon, pagwit lang mga family sa sayo sa Suay. Pamati ko programa mo samtang nagapangapi ko gwit lang family istandarte. Okay, kay Coste Phil, mayong hapon Tita We, patamyaw lang ko da kay Tuto Banticol kay Gruel Tinero. Okay, salamat kid kag mayong hapon. Gwit ko kaliling Kawayan family Tolentino, sa Lili Galon Diaz family kay Tatay Crisanto Tolentino, kay Mama Fidela, always gid sila naga-monitor Tita Wilma. Salamat gid. Kay Ash Papers, mayong hapon Tita Wilma, God bless sa imo. Palihog lang ko tamyaw sa mga tito kag tita ko sa La Carlota. Adlaw gina sila gapamati sa imo. More Power Action Radio. April Albances, salamat man. Kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, salamat, thank you, and good afternoon. Kay Lady Joanna Bahilida de la Cruz, yes, Silinya, happy birthday sa akong daughter. Kay Christine Nicole Alit, celebrating her 16th birthday. Sing Barangay Bantayan, Kabangkalan, watching from Riyadh, Saudi. Tamyaw man ko kay Nanay Nilita, kay Tatay Tito Alit, salamat. Yan. Pwede ka pa tamyaw sa akong Iloy, nga nagapamati subong sa Granada.
Si Linda Beniten, wow, idol niya, kagid. Oy, salamat, gid. Inday Norilyn, salamat. Kay Inday Genius Sulgon, mayong hapon lang kay Inday Jen Osiser, nga naga-monitor sa atin always. Pamilya Luxin, kag Ugatis sa La Castillana, Rhea Luxin, kag Manong Richard Gatis, mabuhay. From Rodney Bon, Luxin, salamat man. Alas 2:59, Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, ang aton man Xanthone Plus Coffee Mix. Ang aton kafe nga swabing aroma, swabing timpla, kag swabing sabor. Ang aton man ginainom siyempre sa tion sa aton coffee break. Ang kafe nga himualin sa soya, balunggay, kag Xanthone. Pero tanda natin nga sa isa katasa nga pag-inom natin sa Xanthone Plus Coffee Mix, may mga vitamins kag minerals kita nga makuha. Plus pa sa insoluble fiber. Inang insoluble fiber nagabuligid sa pagtinlo sa aton colon o kun aton atay. Pwede natin inababakal sa mga tsindahan dira sa inyo palibot kag diri man sa amon sa syudad sa Bacolod. Pero pwede kita makabakal online pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Pwede pa na ma-deliver diretso sa atin puluyan. Ang authorized online distributors sa Xanthone Plus Coffee Mix sa Mundok Samaritan Alternativo Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. In Punto Las Tres, Action Radio Philippine Standard Time. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon na ito ng mga nabili na ito ng mga zodiac sign. Pada naman sa ito yung horoscope, di na kita dito walayo na kita. Hulyo 23, tubto Agosto 22, baw. Nag-enjoy si Leo sa sunluganay, pero wala lang pikunay. Kag isa pa Leo, hindi mo gid pag-entrance sa illegal nga hilimuon ang kun ano man nga imo ginaplano para wala problema sa imo tag sa kahimuon. Pamati ikaw sa advice sa mga nagakabalaka sa imo. Mga maswerte mo nga numero 5, 9, 15, 33 kag 43. Lucky color ivory. Sa mga Virgo, Agosto 23 tubto Setyembre 23, magatubang ikaw sa isa ka desisyon sa imo ginhimo. Ang panugyan man sa imo abyan dapat pamatian mo tungod masaligan ang ilang matuon nga kabalaka sa imo kaayuhan. Baguha abiin ang batasan mo antes ka makakita sang imo makaenkwentro. Mga maswerte mo nga mga numero 7, Justice 7, 31 kag 41 plus pa 45. Lucky color fuchsia pink. Sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Tanan mo nga issue karon nga adlaw madali mo inaiya nga marisolbar kun matawhay ang imo balatyagon kag paminsaro. Palayo ka sa mga chismisanay dira kag siguruhon mo nga hindi ka maulamid sa gamo para nga hindi ka man mabutang sa ital-ital nga sitwasyon o kun alang-alang nga sitwasyon. 7, 13, 21, 35 kag 39 mo mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, batyagan mo subong adlaw ya mapagsika kag damo ka sa matapos nga obra, Scorpio. Kag hindi ka man basta-basta magdesisyon sa isa ka butang, ilabi na gid kon kinahanglan nga magpagwa ka sang dako nga kantidad ay hinahinay pulo pa mensar. Maswerte mo nga numero 8, 15, 19, 22 kag 39.
Lucky Color Blue. Yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Ibutang mo gid sa pensar mo, kag ibase mo gid sa imo na batyagan ang mga bagay-bagay nga may angot sa pagpakigrelasyon. Kag hindi mo man dapat dalo ng problema, ang problema mo sa imo love life, sa imo trabaho. Kung may pamilya ka na Sagittarian, untati ang paghampang sang kalayo kung may ara gid mo. Mga maswerte mo nga numero, 3, 11, 27, 37, kag 45. Tangerine is your lucky color. Kahit tapusan neto ni Zodiac sign Capricorn, Disyembre 22, tubtubin Enero 19. Makabaton ikaw sa malipayon nga balita, makapahalipay sa imong nga balita, no? Inayahalin sa internet, share mo ha. Pero kung ini ang nagatanyag sa investment, nga nagapangako, nga gilayon, kag dakong imo kita, oy, magpulupamen sa kaginani Capricornian, tungod may posibilidad nga scam ikaw. Mga maswerte mo nga numero, 7, 17, 25, 39, kag 41. Lucky color, pink. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw, Biyernes, Enero 24, tuig 2020. Tiyo na sa aton man pagpaalam, pero pasensya sa wala naton malabutan nga mga mensahe. Antes man, si Titi Wilma magpaalam mga itong sa ni quote of the day, nagasiling, never hate people who are jealous of you, but respect their jealousy. They're the ones who think you are better than them. I can't say goodbye. Salamat sa inyo sa liwat. Kag madamo man na salamat sa akong sini mga partners sa Technical Control, Action Henry Espulgar, o pud man ka Action J.M. Baykin. Sa ngalan sa among Station Manager, Action Non, Di Malamagbanwa, Productions Chief, Action Rex Cantong. Tubtub naman liwat buwan, standby sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon